Ang isa kadako nga propeta nagpakita sa tunga naton kag ang Dios nagkari sa pagluwas sang iya mga tawo. Ang ginoo iya sa inyo. Kagioramas sa iyo. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa inyo Ginoo. May isa ka roon nga nagpalapit kay Jesus. Nagluhod sa iya at tubangan na pangayo bulig. Siling niya, Kung gusto mo, sarang mo ako maayo. Si Jesus sing sindako nga kaluoy. Nagdabot sa iya. Kagintandog siya. Nagsabat siya sa iya, Gusto ko, mag-ayo ka. Sa gilayon, wala na ang iya arup, Ang nagtinlo ang iya-panit ginpandaman gid siya dayo ni Jesus. Tandai, hindi mo inipag isugid, bisan kay sinu, kundi magkanto ka sa pari, sa pagpatanaw, kag magpatanaw ka sa iya. Magdulot ka dayon sing halad, suno sa sugo ni Moises. sa pagpamatuod sa tanan nga ikaw, nag na. Pero naglakat ang tao, gin, panugid niya, ang pag-ayos sa iya ni Jesus, bisan diin siya magkadto. Madamugid ang iya sugiran sa bagay nga si Jesus hindi na makasulod sin hayag sa banwa. Ganit nagtiner siya sa bawing ng mga lugar, pero padayon gihapon ang pagkadto sa mga tao sa iya sa nagakalain-lain ng mga lugar. Ang Ibanghelyo sa ginoo May istorya sa isa kabata bata na matapos nagpamahaw, ginsugo siya sang iyan nanay, magpanghugas pinggan. Sa hindi niya hungod, nabuka niya ang isa ka pinggan nga iya ginahugasan. Kagmahal ato nga pinggan. Gani nga ginakigan siya sa iyan nanay. Kag balans, sa ng madamo nga mga malain, kag masakit nga mga tinaga. Amo ina kay wala ka nagahalong. Mahal ato nga pinggan. Set ato nga pinggan kag kun mabuka mo ang isa kulang na ang set. Kag madamo pa nga mga pagpamuyayaw. Ginbaton ato sang bata. Kay siling niya sa laya gidman siguro kay wala siya maghalong. Apang sang matapos ang paniyaga, nanghugas naman siya sa pinggan, kag amuman gihapon ng mga pagpangakig, pagpamasol, ang iyan nabatian halin sa iyan nanay. Kasi lingang nanay hala, ah naman da, ano kay wala ka nagahalong. Naghibi ang bata. Nasakitan siya sa mga ginapanghambal sa iyan nanay. Apang sang pagpanyapon na, matapos ang panyapon, siya naman gihapon na nang hugas ang pinggan. Kag amo man gihapon nga pamuyayaw, amo man gihapon nga pamasol, amo man gihapon nga pangakig, sulit-sulit ang iyan nabatian halin sa iyan nanay, halin sa aga, tub-tub sa gabi nga pangakig. Hindi na siguro makagwanta ang bata. Naguntat siya sa pagpanghugas ng pinggan, Ginpalapitan niya ang iyan nanay nga nagapangaki. Gaginambalan, nay, ano bala ang importante sa imo? Pinggan, ukon, ako. Tapos ang istorya. Ano gidbala ang importante sa aton kabuhi, mga utod? Pagkabutang bala, ukon, tawo. Pamangkoton nato ng aton kaugalingon, pero kung pamangkoton na ito ng aton ginoo, tuman ka at hag ang preference o kung ang ginapasulabi sa aton ginoo, mas importante ang tawo kumparar sa mga pagkabutang. Mas importante ang tawo labaw sa tanan. Ang aton ebanghelyo nagasaysay sa aton kung paano sang aton ginoo ginayo ang tawo nga aruon. Ano bala ang aro? Sa subong nga panahon hindi na makalala, hindi na makahaladlok ang aro. Sa pagtuon nga ginhimo sang Last nagligad lang atuig, na September 14, 2023, sang World Health Organization, nagasilinga ang aro, hindi na makahaladlok. Apang sa gihapon, ini iniginakabig nga pinakakumon nga balatian sa bilog nga kalibutan. Sa tag sa katuig, mga 208,208 kalibo 208, ka mga tao ang ginatapikan sang aro ang kalabanan sinin naghalin sa mga pungsod sang Afrika, kagsang sang Asia apang very manageable na ang aro apang sa gihapon i think ang aro isa sa pinakamakahuluya nga balatian we don't know there is sa lapas mas may mga aroon diri nga padala didto sa aton abululungan sa mga roon sa Santa Barbara pero ginatago lang ini. Wala ginapanugid. Bisan nga hindi na makahaladlok, apang sa gihapon makahuluya nga balatian. Ano pagidayhan sa panahon sang aton ginoong Heso Kristo? Nga isa kataw na latnan sang aro, basi sa ginbasa naton sa aton una nga balasahon, nga ginkuha sa libro sang Levitico, may mga patakaran nga ginasunod na hanungod sini ang tao nga may balatian sa panit, ukon may aro, kinahanglan nga hindi niya paghusayon ang iya mga buhok. Kinahanglan nga magsuksuk siya sa bayo nga gisiyon. Kag kinahanglan nga magsiparar siya sa kampamento agud hindi siya makasimpon sa mga tao. Kung may magpalapit sa iya, magasinggit siya nga mahiggo ako, mahiggo ako ginakabig sa unang nga panahon ang aro na hindi lamang balatian nga makahaladlok bangod kay ini nagadala sa um, balatian sa lawas apang ini ginakahadlukan bangod kay ang tao nga may aro gina-isolate ukon ginapahilayo sa katilingban kag halos ginakabig nga isa nakapatay gani kun ang tao nga may aro mag-ayo katulad lang nga balik sa iya ang iya kabuhi. Ang ato ni Banghelyo sa Sininga Domingo puno sang kahulugan the gospel that is so rich in meaning manggaranon sa kahulugan. Bangod kay kun basahon naton ini ang tagsa kadinalan sarang naton mahimo nga separate separado nga tupiko nga pwede naton mapamalandungan. Halimbawa, ang aruon nga tao nagluhod sa tubangan ni Jesus sa pagpangayo sa bulig. Ang pagluhod is a gesture of worship. Kag sa aton nga mga Katoliko, ang pagluhod amo ang pinakamataas nga pamaagi agud nga simbahon naton kag ng Dios. Sabagay nga sa pinakabalaan nga parte sa misa nga mo ang konsegresyon dapat kita nga magluhod siling pa sang ebanghelyo siling sang aro kung gusto mo sarang mo ako maayo ang ini nga pangayo o kung ang ini nga pangamuyo sang aroon is a humble gesture before god nabisa bisa na kahibalo siya, nga sarang siya maayos sang Dios paagi sa iya Apag nagpangayo siya sing mapainubuson. Kagang ang mapainubuson nga pangamuyo ginapamatian sa mahal nga Dios. Paano kita magpangamuyo? Kita kun ka isa kun magpangamuyo kita may lamud pangakondisyon. kondisyon, may lamud pang pagpahambog. Kung kaisa nagasiling kita sa Diyos, Lord, ayuha ako sa akong balatian. Lord, tagai ako sa trabaho. Apang may sugpon pa ina, nga nagasiling kita nga, kung hindi gani ako mag-ayo, kung hindi gani ako makakita sa obra, kung hindi gani masabat ang akon pangamuyo, ikaw gid ang basulon ko. Nagamuin niya ang nagkatabo. May ginapangayo kita sa mahal nga Diyos, na feeling natun wala ginsabat sa Diyos ang aton pangamuyo, Kag nagasunggod kita. Worst is ginabasol naton ang mahal nga Dios. Ang pangamuyo sang aruon, pangamuyo nga napunan sang lubos nga pagpaubos. Siling sang ebanghelyo, si Jesus nagbatyag sang dako nga kaluoy. Daku nga kaluoy. Si Pope Francis nagsiling, the name of God is mercy the name of God is mercy. Ang ngalan sa Diyos, amo ang kaluoy. Ang kaluoy, amo ang isa sa pinakamaatag na kinaiya sa mahal na Diyos. Nagsiling ang Ibanghelyo, nagdabot sa iya, si Jesus nagdabot sa iya, kagintandog siya. Gintandog ni Jesus ang aruon. May gahum ang aton ginoo. Kagsarang niya mat ayo ang isa ka tao nga hindi na kinahanglan tandugon. Kag hindi tanan nga mga tao nga ginayos ang atong ginoo, iya gintandog. Apang makatilingala kung nga ah, gintandog niya ining aroon. Jesus touched the leper who probably had not been touched for many years. Jesus touched the men who probably decide to be touched more than to be healed. Gintandog sang aton ginoo ang tao, nga ayhan wala siya matandog sa sulod sa malawig na nga mga tinuig. Gintandog sang Diyos sang aruon, bangod ayhan, ngayad tong aruon mas nagahandom nga tandugon sang sa ayuhon. Amo ini ang kinaiya sang mahal nga Dios. Nagmadamo pa sa mga dinalan diri nga pwede naton mapamalandungan isa-isa. Halos sang tag sa kalinya sang ebanghelyo manggaranon sa kahulugan. Apang gusto ko nga isentro naton ang pagpamalandong sa ginatawag radical compassion of Jesus. Ano ining radical compassion of Jesus? Kung magsiling kita nga radical, may pagkalain o kung hindi kinaandan nga kaluoy sang ginoo. Kag isa ini sa mga hitabo, sa diin ang aton ginoo nagpasulabi nga mangin maluluyon sang sa iya sundon ang kasuguan sa mga hudiyo. This is one of the many instances Were Jesus preferred to be compassionate rather than to be right. To be compassionate rather than to be right. Isa ini sa madamo nga halimbawa nga ginpakamaayo sang aton Ginoo nga mangin maluluyon kaysa mangin husto sa mata sang kasuguan sang tawo. May hulubaton ang isa ka unknown author sometimes to be kind is more important than to be right. Many times, what people need is not a brilliant mind that speaks, but a special heart that listens. Pamalandungan natin ining matahom nga mga pulo, nga kung kaisa, ang pagkamaluluyon, mas importante sang sa mangin husto. To be kind or compassionate is more important than to be, to be right. Ano ang sala nga nahimu ni Jesus sa matasang kasuguan? Madamo, una, nagpalapit si Jesus sa aruon o kung gintugutan niya ang aruon sa pagpalapit sa iya. Kagini, lubag o kung batok sa kasuguan sa mga hudiyo. Ikaduha, ginuntay ni Jesus ang yakamot, kagintandog niya ang aruon, kagini magahimu sa iyang ritually unclean. Kung hindi ka gani, pwede makapalapit sa aruon, mas nga hindi mo siya pwede matandog. Apang initanan ginsupak sang as, aton ginoo, bangod kay para sa iya, ining kasuguan nga ginakabig sa mga hudiyo nga mataro nga kasuguan nagalubag sa kasuguan sa Dios nga mo ang pagka maluluyon Jesus is simply willing to violate any human uh, conventions just to follow God's convention Sa aton kabuhi madamo nga tinion nga gin gamit naton nga rason o kon balibad nga eksakto ang aton ginahimo kag ginlikawan naton ang mangin maluluyon panumdumon naton justice is just the minimum of love if you are just it doesn't follow that you are loving kaya ang paghigugma nag sa aton nga maghimo pagid kita sang madamo pagid nga mga bagay nga maayo hindi lamang sa ginasiling naton justice. Halimbawa, may nakaistorya sa akon. Kag nagganagapamangkot, Father, bagay bala sa isa ka pari. Nga unta niya ang pagmisa, agud akigan ang isa ka bata nga nagagahod sa simbahan. May isa man nga nagpamangkot, Father, bagay bala sa isa ka pari nga untatun ang misa, kagpa unta ang pagkanta sang choir, bangwag kay sa iya daw libagon. Bagay bala. Okay, kung magsiling kita nga nagamisa, dapat ang misa malinong, kagwala sang distraction. Apang sa pagkamatuod, hindi kinanglan nga akigan mo ang isa kabata nga nagagahod. Agod nga, Mamaintain mo gid ang kalinong sa simbahan. Pwede mo man ina mahambala nang yananay, nanay, nanay dala na ang bata mo sa guwa. Kag i lagaw-lagaw to kay daw nagadisturbo gid sang aton nga misa. Ukon halimbawa, of course ang aton nga choir nami magkanta. Pero hindi kinanglan nga pauntaton mo ang pagkanta sang choir sa tunga-tunga sang misa kaysa pamatin-an mo libagon. Pwede mo man ina mahambal nga pagkatapos ang misa, abi practice kamu anay, antes kamu magkanta sa misa, hindi ninyo himuon ang misa nga inyo nga praktisan. O kung may isa ka, is, uh, may strong nga, ibagsakon lang niya ang iya estudyante, lagi-lagi nga wala niya mabalaan kung ano ang nagakalatabo, kung, kung ano ang sitwasyon sa estudyante nga iya ginfail o kung ginbagsak sa iya nga subject. Ukon ang isa ka ginikanan na madasig ka magdisiplina sa iya kabataan na wala sa ano-ano nga pamangkot, gulpi lang hanuton, gulpi lang akigan. Ukon ka angay sa aton istorya sa pagsugod, sa aton pagpamalandong ng isa kaginikanan, pangakig lang nga pangakig sa bata na nakabuka sa ahaw nga pinggan. Of course, kinanglan tudluan nato ng aton kabataan nga maghalong. Sakto ang pagsaway. Pero ang bilog nga adlaw nga pagpangakig, wala na nagakabagay. Sundon nato ng aton ginoo. To be compassionate rather than to be right. Mga sa aton kabuhi nga kinanglan, isakripisyon nato kung kaisa ang ginapatihan naton nga prinsipyo nga siling naton sak sakto ang aton ginahimo. Pero ginamusingan na naton o kung ginaguba na naton ang dungog sa aton isigkatawo. May grupo sa mga nagapanglibak. Ginsaway sila, hindi kamusagi sagi panglibak. Kaya hindi ina maayo. Nagsabat ang nagapanglibak. Ti anugid, sakto man ina. Sakto man tuod siguro ang inyo ginhambal. Matuod. Pero wala kita sang kinamatarong nga gubuon ang dignidad sang aton isig kataw. Be compassionate. Mangin maluluyon kita. Ang aton ginoon nagahambal sa aton, let compassion prevail. Kagdamugin gid kita nga nabiktima sa sala nga prinsipyo, nga husto ang ginahimo ta kag nasakripisyo naton ang kaluoy. na truly really aware that what is right sometimes is right according to us, but not according to God. God is the ultimate combination of power and goodness. Let us trust Him, but above all, let us follow Him by showing the power of compassion. Ang gahum sang kaluoy, gahum sang Diyos, nga nagadala sa pag-ayo sa aton, kagsatanan nga maka sang iya makaluoy kag kaayo. Magtindog ang tanan. Ipahayag na ito aton pagtuo. Nagatuo ako sa si Dios sa may ng makagagawang sa tanan. Magbubuhat sa langit kag duta Nagatuo ako kay Yeso Kristo. Iya anak kabugto na aton ginoo. Nagipanakon sa lalang sa Espiritu Santo kinanak ni Santa Maria Perhen, kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato, Pilato kinlangsang sa krus na matay kaginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo nga adlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa langit, kag nagalingkod sa tuos sang Diyos nga amay, makagagahong sang tanan, gikan dito magakaripa sa pagukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaugdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo, nga pangitaon naton ang pagkabulahan sang ibanghelyo kag hindi ang ginakabig sa kalibutan nga importante sa dako nga pagsalig sa iya pulong mga muyo kita ang aton sabat Ginoo paligun na kami sa imo pulong Ginoo paligun na kami sa imo pulong Kabay pa, nga kami nga banwa sang Ginoo Iya himuon ng mga instrumento sa paglugpay sa mga nagaantos kag mga nagamasakit sa paghatag sing paglaom sa nadulaan sini kag sa paghatag sing kusog sa nagakaluya sa lawas kag espiritu mga muyo kita Ginoo paliguna kami sa imo pulong kabay pa nga ang amon katilingban Indigid gid magsikway sang dignidad sang tag sa katawo. Kabay pa nga tabangan ang mga maluya, mga mayhalit sa lawas, mga biktima sang kagamo kag kalamidad, mga tigulang kag mga kabataan. Mga muyo kita. Ginoo paligun kami sa imo pulong. Kabay pa nga halungan sang tanan ang ila maayong lawas, labinagid paagi sa pagtalikod sa mga bisyo kag sa pagkaon kag ilimnon nga makahalit sa lawas mga muyo kita Ginoo Ginoo oh, kami, na kami sa, sa imo pulong. kabay pa nga ang birhen sang Lourdes nga ginasaulog namon subong magpadayon sa pagbulig kag sa pag-ayos sa mga nagadangop sa iya mga muyo kita Ginoo, paliguna kami sa imo pulong. Kabay pa nga batunon sang Ginoo ang amon mga utod nga nagkalamatay didto sa paraiso sa diin wala na sing pag-antos kag pagluha. Mga muyo kita. Ginoo, paliguna kami sa imo pulong. O Diyos nga mo na may pamatii ang amon pagampo, itugot nga ang pulong kag Eucharistia mangin amon, kusog kag kalipay samta nagalakat kami padulong sa imo ginharian, ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen.